Sa nga mga bombo correspondent sa bombo volunteers nga magatagman sa pila ka madalagkuan nga mga balita, pinakauli nga ma-report nga nagkranabo assign sa resitag sa cameras of responsibility at isang tanan na pagtamyo ta sa ato sa nga makota mataga parbatita broad mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod nun aga dito sa lawasang pungsod nga nagalataw na kanagap mati sa aton pinagi sa Facebook, no, sa YouTube at the same time sa bahin sang 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa Lunes kitang edisyon sang Zona Libre. Entrada kita subong nga daw, no, sa sining nga semana, no, bakabanan di man sa aton nga pagparagad. Pasulod na kita sa kadua nga semana sa sining ikanom nga bulan sang sining nga tuig. So sa mga tagpamati naton may nabilin nga 17 na lang kadaw, no, ang outgoing administration. Kapag sulod naman ang bag-o administrasyon after sang siring ginparigayon no, sa dito makabanan nga kuana, no, ginparigayon nga eleksyon sa tilikdan nga Mayo 9 di pero diri sa bahin sang syudad ya sang Bacolod, no. So ti magabiya naman niya sa pwesto bilang alkalde, no, ay nakatapos si Mayor Bing sang iya siring kuana, no, nga term sa sulod sang tatlo ka termino equivalent tidak sang siyam ka tuig, no. So ti kay naperdi siya, no, sa kay anay congressman sa 3rd district, no, nga nagpresto diri sa Bacolod, Albi Benitez, no, sa bahin sa tinagtagan na isang kwarta ti hindi naman na malipod gruya sa mga tagpermatita, no. At the same time sa ato sa nga mabutante, no, sa tinagtagan na isang kwarta pierdigid, no, ang 1,500 sa 2,000 ti taas bidding mo nang madaog yang ginahambal ko di mo, no, sa nagligad pa, no, sa bahin sang kuana, no, sa bahin sang nagapadulong ang eleksyon. Kung sino ina kuno ang mataas maghaboy sa mabutante or dako maghaboy sa mabutante sa election day, amo ang magadaog. So why diri sa hipokrito nga politiko nga maghambal nga why ko na makal butante, no, kay di tanan sila amo maning ginagawi nila tanan, no, nga mga politiko hindi lang gid sila nga kalabanan kay daw hindi ka na kakita subong sa mga politiko nga nagapamakal isang mabutante o kung nagapanagtag kwarta sa tion sang eleksyon. Palariho malang ni sila tanan-tanan na, no. So ti diri sa Bacolod ti nangin nangin interesante ang away kay because nga ti ang gina-expectar, no, nga matapos ni Mayor Bing Nardia ang iya sa nga termino why sa katapos di masulod niya mga kabranti ang ining incoming administration daw wala tuo man ang mga meeting o kag mapreparasyon kay ti why pa kuno nakasugo nagatrabaho na mo ti pero hindi pa siya makafunction gid nga masiling ti mamirma bisa sang matsike da mamirma sa sang mga papilis kay ti by June 30 pa saya wala na meeting lang anay ka maplano ti ko magpungko ti ko titso na ano mo nang ginatuyo man yan ni Mayor-elect Albi Benitez. Puno tanay karong kadiskusyonan naton iya mga kabanan diri sa aton sari kapag palagad samtang labing tolol pang don pila ka madaragkuan nga mga balita, no, diri sa aton nga pagpalagad sa mga top stories of the day, madaragkuan nga mga balita lokal. Mayor Bing Nardia nagpahayag nga we're nothing to hide. Wala kami sang dapat o kung wala man kami sang may ginatago, damo na gurong correct nga term da, no, wala kami sang may ginatago. Ining kasunod sa pagtukod sang Truth Commission, no, ni Mayor-elect Albi Benitez sang syudad ya sang Bacolod agod imbestigaran ini mga anomalya, mga transaksyon nga ginsudlan sang Nardia administration sa isa nga pagpungko bilang alkalde sang syudad sa Bacolod sugod sa Hunyo 30. Ti hambal ni Mayor Bing bisan mangkuton pang COA, no, ang COA ti kwan malana validated man ako ng report dira sa COA nga ti wala kami diha sang may ginakawat sa kaban sang gobyerno. Tanan ina legal na transaksyon ang mga dokumento ara gina-liquidate, no, sabat ni Mayor Bing Nardia. Si Mayor Bing Nardia first time nga naka-interview sa makatapo sang media kay ti bisan kita, no, wagi kita naka-interview ni sa iya kay nagligat ti nangin suki man naton ni siya
pero daway kita iya makabanan interview sa iya, no, after nga after sa election ginapahayag diri mga kabanan, no, nga ti daw gin pa relax gidanay, no, ni Merving niya diati kahapon, no, ang pagsukat sang ika-124, no, nga anibersaryo sang Philippine Independence. Tutos Mayor Bing niya diya pod sa pila ka makonsihal, no, daw wala to si Vice Mayor Elcid, no, pamilyaran doon sa naka-attend sang Independence Day. Tiyan ano natabo kay daw lulupod minisla. Tiyan daw gamat-amat ng kuno distansya, mo man ang nabatian ta kunong istorya. Ay tingahaw, no, so daw ay man dapat i-distansya guro, no, si Vice Mayor Elcid pamilyaran kay Mayor Bing Leonardia, no, pamangkot kaya sa ibang tinga tidin si Vice Mayor Elcid makadto. Di ko din man sa iya makadto ti iya man iya desisyon, no, hindi bla iya man iya nga desisyon kay ti nagdaog sa mo karon kon butangan mo gid kolor ang after sa election butangan man Japon kolor do ay gitupa, no, so kon din to ikaayo sang kuan sa mapmuloy o kon ikaayo para sa pumuloy didto magaside ama elected officials naton. So sa liwata, the first time nga nakapakita sa kanya pa-interview sa makatapos sa media, no, si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. So ang Truth Commission nangin sento ini mga kabanante natag sa pahayag with regards sa same plano nga pag-repurpose, no, sang worth 700 million pesos nga Coliseum kag Museum sa syudad sa Bacolod nga proyekto sang Leonardia administration. Depende na kuno na, no, sa masunod nga administrasyon tik namlan ipagi gina sa kaigo yang proseso, no, or else ti basi kon makuanan sila da ma-filean kaso or ma-technical sila da. Kay una to yung ipayag di Mayor-elect Albi Benitez nga ti ang worth 700 million pesos nga budget sa Coliseum kag sa bahin sang museum Coliseum atong mention niyo una nga ti nga kwaon kuno kay ipatukod iya pa obra sa merkado. Pero iba nagapamangkot siya ti nanoy pa obra sa merkado kay pa na saya ka daog mayor dis Bacolod sige nang obra sa merkado da. Kado ginapabayan kuno. Ti way man ako ginapabayan sa batsang Leonardia administration kasi nga ti way kapade kuno yagan sa Bacolod na ginaobra naman inada. Gina-develop naman ada. So dito na makitaan ko daw ano ka kuana, no, do para magpakita bisag inisyatibo, no, si Mayor-elect Albi Benitez makita man niya paagi no, sa di parang ti makabilin man sa iya nga ligasiya, no, diri sa syudad sa Bacolod kamo na yung mga probinsya nila nga tadlungon kunong syudad. So ti balaon tanan ko sa report ni Bombo Ansido Soria diri sa aton siring nga pangalagad. Samtang duga pa sa diri nga mabalita kami impormasyon diri sa bahin sa aton siring palatuntunan ang report man karon yan ni Bombo Dennis Rubica, no, diri sa bahin sa aton siring nga pagpalagad ining may kang tanan sa bahin sa siring pahayag, no, ni Governor Bong Lacson, no, with regard sa makabanan sa siring aton nga ginatubang karon, no, diri sa bahin sa probinsya, no, sa Negros Occidental ang kakulang sa food supply, no, diri sa aton sa bahin sa probinsya, no, sa Negros Occidental. No, so si Governor Bong Lacson bago ulan ni nag-abot, no, halin sa bahin sa pungsod Guam, no, kag ti ang turismo do gin kuan dito, no, gin promote man, no, nila ang ato sa turismo ngati dapat kuno magabisita man diri ang mga taga Guam, no, diri sa may bahin sa area, no, sa probinsya sa Negros Occidental. So may food shortage kita sa labi sa supply sang manok, no, kag kun ano pa nga makalanuno naton, no, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So samtag duga pa sa diri karon nga mabalita kung makakuha kita tiyempo.
Kay iti ginaplanuhan naman ni siguro no ni Councilor-elect Vladimir Gonzales. Siling niya to bala no nga balay mo sabat ko. Anong bot silingon sa sining tagline niya sa nakaligad sining no sa nakaligad sining makabalan nga eleksyon no nga balay mo sabat ko. Amo na ning handom ya sa mga taga Bacolod sa mga wala sang balay no nga makaangkon sang balay. Kay nagdaog ning advocacy no ni Councilor-elect Councilor-elect Vladimir Gonzales. Tay balaon ta ni biri karon no sa aton sa pagpangalaga ti kung makatsimpo kita karon no sa iya kay last time naka-meeting na ni sila sa isa ka non-government organization sa Good Guys Sorgahan no ang ining mga pabahay nga plano sa mga Bacolod noon. So sino ang pwede nga maka-avail sa nidre na isip na bala ni Councilor-elect Vladimir Gonzales ang mga homeless nga mga Bacolod noon? Pila sa isa ka tuig no kati may tatlo ini sila ka tuig sa isang tuig may 365 days so butang tata per day pila ang pwede ang proseso o saan ang mahatag ang mabalay sila in 1 year pila ang matagan sa balay no sa pag-insende sang tanan to ya abag ka balay mo sabat ko libre hindi magali kuno ini libre. So ti kay syempre no anong mabalantayan no sa dili sa mapumuloyo sa kay Councilor-elect Vladimir Gonzales no anong komitiba ang pwedeng iatag sa iya or base may na designate na sa iya no ka komitiba dira sa bansang City Council no first nga session nila is July 6, 2022. Ang first session niya nami i-live gini no nabla nga nami gidabla nga Facebook live no nga ang audio klaro-klaro bla para mabatian tama na no lang tawon naton kung sino nga makonsehal ang nagakadapat may konsehal nga nagdaog nga nagakadapat ba sa pwesto may konsehal nga nagdaog nga ti nagakadapat ged muning isa-isa unta himbisan dani sila ha. So ibalaw ta na karon sa ato sa pagpalagay kag siyempre report man ni Bombo Carla mi defensor diri sa ato sa pangalagad ba tio areo no ang ining otro naman nga lulukdohon ta no may saka sa presyo makabanan sa produktong petrolyo buwas naman nga daw ti paghulaton ko na diri makabanan sang undok no ang aktual nga presyo sa gatong buwas nga daw antes ini nga makadesisyon kung magapasaka sa plitihan kag madayon naman ining ginatawag drivers holiday ti drivers holiday naman hindi people's holiday ti basi ma people sa o kuma drivers holiday kamo da tapos mapa orointo makamo sa mga politiko naman sa lengte mabiyahe lang kay nito ko di seryosuhan nyo bala hindi bala kamo magkwan hindi bala kamo magpahigot sa mga politiko bala tapos hindi kamo magihod daw pamulitika lang di bala kon holiday ko strike ti paano ta na karon mapakita ang inyong kwan no paano pa na karon tagan ka mo respeto kon may mga politiko nga magpalapit sino dayon nyo man nag-strike pa ka mo. So isa ni karon sa mga mangin sentro sa aton talakayan kag syempre no pinaka-latest man nga update no sa sining shooting incident no nga natabo dira sa bahin sa area sa Tubang sa isa ka hotel no sa may San Juan Street diri sa may syudad sa Bacolod sang tilikdan siring Sabado sang gabi matayged no sa diri makabanan no ang ining biktima kag syempre blantayan tama ni buwas nga lao no ang ining big time naman nga price increase sa krudo daw masobra sa 4 pesos no ang saka tibutang ta mag tagot 80 pesos subong no ang presyo sang litro kada krudo no may mo na ni 84 sa gasolina mga 2 ka pesos masobra pagsaka 37 may mo naman 79 nag-amat kalayo nga layo no ang presyo no sa krudo sa gasolina sa kerosene amuman may na istorya ganyan nga sir nga why na lang nilagin shin abi no para na hindi na lang masagad ka pasaka bla galing kay ti kung sino mo na gulpihon mo na dayon no base kon pating ata ta sa
Pati nga ata lawas ang lunuwa. Basi may magwa nga Colgate sa tagsa kabuli sa mga motora nato ni. Ay, oo, so muna bla, no? Sa di makabanan aton sa ring kwanda, no? So bato lang ta, no? As long as makaya ta. Pwede ta kaya te surrender tang mga salakyan ta o pamaligya ta, no? Ang mga salakyan ta hindi ta na kaya ang presyo sang gatong, hindi ta na kaya ang presyo sang diesel, sang gasolina, no? May mga kilala kay taga daw ginapang baligya nila lang sakyan nila ho. Sino mabimabakal sa mo nga sitwasyon nga sus, no? Taga lumapar ga sang una daw nagatrotamwa pa tadi makalampuwas ta subong, no? Hasta nga gapunga-punga kabla sa tion daw malunod dabla, no? Sa sitwasyon bla nga daw malunod ka sa tunga sang lawod nga way kagidbla sa payuan sa bulig, no? Sa una gatrotamwa pa ta, no? Gapungaan din sunod punga-punga subong lumos na gid ta, di ba? Lumos na gid subong, no? So dahil nagkalo iban nga mapungsod nga like sa bahin sang kuan bra sa New Zealand, ti ang iban to gani, no? Nagakuan magani nga mapungsod, may mga excise tax man to sila gani, no? Gaginapatuman sa fuel. So ti ining mga excise tax, no? Gaginapatong sa fuel, ay interview kay Inabla, kumando na sa New Zealand. May excise tax man dito sila, no, sa fuel. Tibi ko sa kamahal o kung affected mo, no, kabisan sinol na sa diri nga pungsod, affected sa bilog nga kalibutan. Ini because, no, sang sining away karon or paghingabot, no, invasion sang Russia against sa Ukraine. Dito na dapat ting mga supplies ang trigo ni or trigo mo, no, mga wet mga kaberan, no, sa ato makabumbo piktado ti pati paghimo sang kayo bulo ko trigo or trigo isa ni sa mga ingrediente, no, ga maghimo kasing tinapay ti nag-export pati ni, no, dito sa bahin sa Russia. Number 1 exporter dire ang pungsod Russia. Ti because ang sining gumuntang nga kanadabo to kron sa ila ti aryo, no, ang resulta bilog kalibutan ga sufrer. Kaga pagka-delayed kay may mga sanctions, no? Tiga ka-delayed ang mga pag-transport sa sining nga mga kwan, no, mga ingrediente, no? Kinahanglan nato paghimo ta sa tapay. Think napay isa man sa mga kabig nga kwan naton si pulpud o pang tapal ko ita mahaw kanon pwede gid yang tinapay mo. Kapin pa kon mainit-init nga pandesal nga pares mos kape. So di halos tanan apektado. So ang New Zealand gin temporary ana ito yang gin suspend, no, ang ila sini nga excise tax. Kag di pa mga gina-offer to nga diskwento promo, no, ang mga gasoline stations, no, dito sa bahin sang New Zealand ti nga nakaya may sang New Zealand daw, no. So ambot, no, kung nga adiri sa pungsod Pilipinas hindi nato na dimihimo, no, kay nga nagkakanugon no, ang aton nga mga opisyalis nasyonal, no, nagkakanugon kay nga ti madula kuno ang mga proyekto, madula kuno ang mga proyekto sang kwan sang pungsod Pilipinas, no, mga basic services, no, sa diri makabanan, no, sang pungsod Pilipinas more kag especially ning infrastructure projects naton. Di ba? Te downlock sila mag suspend, no, sang excise tax. Te importante pa ng mga proyekto. Hindi nila na pag-suspend ang excise tax ay ti ang mga proyekto hindi ka mo ka kwanda, hindi ka mo ka bato ni sopi. Di ba si mawadaan man income ang mga politiko? Namuna subong ang ginalantaw naton dire. Muna katingalahan kado hindi may speaker. No, kung nga ang hindi sila dali-dali makasuspend, suspension lang na temporary, hindi man na permanente. Ang suspension for 5 months or 6 months o panilagan ta, no? Tino ginagihaw, tigaling kay manog tapos naman no? Ang Duterte administration, basi di sa Marcos administration, no? Basi kung madugangan pagid ni ang kamahal sang supply sang presyo sang gatong, no? May mga subsidiya sa mga drivers pud damo man wala na kabaton. Hindi magli nila maubos ni. Ti isang unang
may ginapanagyahan ang Petron ni Bla. Ginapanagyahan sa gobyerno. Ti amo ning ginakuan nga makasubsidy sa mga drivers. So na, way back 1990s pa. No? So, ti ano mo kay binaligya man? During sang Ramos administration ba itong isa to, trauma to? No? Nga ti nag-deal to sa MNLF to, no? Tapos pinamakal magli ito sa mga armas sa MNLF kay away man sa gobyerno. Namo man itong isa sa mga palpak man nga liderato, no? Ni President Ramos, no? Sang time 1992 to 1998. Di ba, Jin? No? Kung anong resulta sinisubong ti binaligya pang Petron nga kasadto ginapanagyan na sang national government. Di sino makaluluoy subong. Tanan kita apektado so muni, no? So di talin sila nga papuludag-an sa ulo istorya. So nga tundra gusto ta makitaan na dayon, no? Ama seryoso nga maplano sa mga news officers kanina tani maglaom ni sa outgoing administration nga may ibulig pa rin siya. Kaya daw pati siya daw ginapating administrasyon subong daw ginahakwat man kulingon ng bangko. Padayaw man nga padayaw. Di buinas lang kay ang nagdaog medyo nagtipyok man sa iya pero kung lain di ba si subong palang daang guro kapang hilamos sa kaso niya ni 24 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring nga pagpalagad inyo na batin nato sa ring nga headlines tandugon taman karon madalkuan nga magabalita nasyonal diri sa aton sa ring nga pagpangalagad. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makabalan sa aton sa ring pagparagan oras sa Bombardio Bacolod Philippines Standard Time 42 minutos ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Para pati diri sa aton sa ring palatuntunan sa zona libre po sa Ilagad Bombo Ponce Espino. Sa gitna time na check around nato report ni Bombo Ansindo Surilla ang pahayag no ni outgoing Mayor Evilio Bingyo Diaz sa pagtukod no sa Truth Commission. Hindi amo nga mga hilikoton sa administrasyon ni Mayor Bingyo Diaz. So ginito ko din sang iya nga na kontra last May 9 election nga nagdaog no sa Mayor-elect Albi Benitez. Anong sabat ni Mayor Bingyo Diaz? May korupsyon magid bala sa iyang administrasyon o kon wala? Sector this time no si Bombo Ann Sidor Soria sa Piakalinya. Bombo Ann, may gabi please come in. Bombo Pons, wala man sang problema sa outgoing mayor o kung sa kay Mayor Bingyo Diaz ining gintukod nga Truth Commission sa incoming administration, meaning ni Mayor-elect Albi Benitez kay suno sa alkalde sa siyudad San Bacolod sa kay Mayor Bing. Haman niya, to quote sa iya sa ginhambal Bombo Pons, there is nothing to hide, no? Wasang problema, pero hambal niya, Bombo Pons, hambal niya, sa iya nga administration, abi, suno sa iya, nga wala man sila sa may ginatago, hindi man siya gusto kung Bombo Pons kung ano dra ang ginabayular, no? So, meaning to say, di okay lang na nga mayara iya sa Truth Commission nga ginatukod, abi, ang ining incoming nga administration, no? Kag pero ang isa diri ka punto ni Mayor Bingyo Diaz Bombo Pons nga hambal niya importante gid sa gihapon, no? Kinahanglan gid sa gihapon ang manual recount sa May 9 votes because ang resulta hard to believe gid kuno sa gihapon Bombo Pons, no? Kay nahibaluan naton nga si Mayor-elect Albi Benitez, nagdaog ni siya no, sa pagka-alkalde kontra abi sa kay Mayor Bing sa boto nga 171,893 votes or by 64,446 nga abanse sa kay Mayor Bing Diaz nga mayara gid lamang sang 107,447 votes, no? So amo ina ang hambal niya nga importante nga ano bala nga kay kung maglibot siya kuno suno iya sa kay Mayor Bing ang observation niya kuno iya Bombo Pons kung maglibot siya nabala to nagapati na gid siya kay damo man siya kuno sa gihapon iya sa mga supporters, no? So amo na ang iya sini iya nga kabahin iya sa nga reaksyon dira Bombo Pons, no? Although pareho ni kun ang ginagiho sang incoming administration do kaangay kuno sang ginatawag nga witch hunting kay isa ka demolition job para sa iya, no? So that's why hambal niya, we have nothing to hide, let it go where it may go. I have no problem with that. Bombo Pons, no? So pamatian ta bara ang dugang nga pagpahayag sang alkalde sa siyudad San Bacolod ni Mayor Bing Diaz. Follow rules. That has been my cardinal rule in my administration. So we
it means we follow what is required by law, what is required by COA in terms of accountability and all this. But of course, if you're a politician, it is common sense in politics that things like this can also be interpreted as witch hunting and demolition job. Kaya hindi naman tasina. But we have nothing to hide. So let it go where it may go. No problem with that. No, only to say that we filed it, and that is the first time in my life that I filed a protest because though hindi gid matulon, the more I move around, the more I am convinced and the more I am emboldened by my supporters and believers that the results of the elections was unbelievable for us. So it is a simple, of course we will not go to the legalities of the matter for obvious reasons. But if you go into the layman's point of view, all that we're asking now is a recount because we want to see for ourselves kung ano gid ang nasulat sa balota. So, if the truth is what we want, then let it be recounted for us to see what is the real truth. So, let us all join hands. Let everybody go for the recount. In the words of Councilor Novero, this is good for the one protesting because it will show eventually kung ano gid. In the same way, sa kung pananglitan, ang magwa pabor sa kontra, di ba yung nagyapon? Kaya ang kamaturan nga tuod lang ang kamaturan naman ang gusto ta. It is as simple as that. So, I am wondering why daw hindi sila gusto magpa-recount. Amo na akong sigalahan. Kung wala sila sa may kung gusto nila magwa ang hublas ng kamaturan, kundi busi si Onta. Oh, grabe ba? Hublas kay nga kamaturan, bumuan? Yes, bumupons, no, nabatihan naton ang alcalde sa siyudad sa Bacolod ni Mayor Bing. Gina-push siya gina ang manual recount. Tinaybaluan ta naman subong nga nag-file na ina siya no, sa COMELEC, di pala, sa petition para sa manual recount, na-file na, so nakadepende na bumupons kung pwede, may probable cause, pwede siya makapaman-manual recount. Pero so, as of the moment, siyempre, ang ginatutukan ng transition. Butang balon niya bumupons ang, yes. Di nagalin na ang information nga daw hindi gusto ang camp ni Miralik Albi Benitez nga magpa-recount. Sakay Mayor Bing manahambal, bumupons, no? Oo, nga regarding that, no, nga dumayara sang hindi sila gusto nga magpa-recount abi, no? But again, ang ginaswilunan subong bubupons amo ina ang transition, no? Ang transition ang ginaistoryahan sa karon kung sariin ang pinaka-initial nga meeting is June 22, no? First meeting ni nila sa June 22. And then tinabaluan ta by noon time of June 30, magwa na niya ang outgoing administration ni Mayor Bing Abi kag masulod ang incoming administration ni Mayor-elect Albi Benitez. No? So, Bombo Pons, amo na so far ang update report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligads, no, sa takna ng alas 7 sa gabi. No, so nothing to hide, saling ni Mayor Bing Nardia, no, ng outgoing ang mayor sang syudad sang Bacolod, no, sa Ridri Makabaran, sa reaksyon, no, after nga ti nagtukod diri, no, sang Truth Commission
si Mayor-elect Albi Benitez. Ti kon lantaw naton ti wa man sa problema, no? Ang Truth Commission ti importante dagiti nagapanindugan man niya, no? Ang kampo sa outgoing administration nga ti wala sila iya sa may ginatago. Sa tuod lang man, no? Ti ang kuwa hindi man na guro magkwanda, no? Butig da kag himo-himo sa istorya, no? Gati bisan nga tiko na ginatadlong pa. Lugar ko isa do may pagduda man, no? O notice nyo man. O ang kuwa ko isa di man na iya sila nga komisyon on audit kundi ka komisyon kag audit man na iya. O komisyon o audit. O di ba? O may mga nabalaan ta na ligad nga ti grabe man ang kwan, no? Ang mga under the table nga mga kwan sang komisyon on audit da kun sa kuwa. Malanggaran man sila sa ginatawag makabanan nga under the table nga negotiation eh. Buti galing ko magamusin na pero gininto man nila Japong kulingon las na. Sa commission on or audit commission on audit kung sang COA. So balatan niya after sang kwan June 30 dili tayo mabulaan no kag mag-prosper ang Truth Commission. Duwa pa magkikita gani man sa may nabalaan pagid no kung sino mga members ni sa Truth Commission, no? Kay mostly sa magipang appoint subong ni Mayor-elect Albi Benitez mga kwani, no? Mga lawyers gid, no? Administrator niya si legal officer probably lawyer gina sa daya, no? Sabayin sang ayang private secretary, no? Secretary to the mayor. So ti mga lawyer ni nga sa Talisay. No ba mo mas Kapitol no? Ang mga lawyer da sa Talisay City ara subong sa Kapitol. Latawon ta, no? Kung ano ang madangatan, no? Sa sining Truth Commission. Truth Commission sa Bat Mayor pero labutan tong recount. No? So speaking sang recount until now, wala pagkikita sang kwan, no? Wala pagkikita sang update diri, no? So sang Sabado, ti nag interview ko kay Dr. Chris Orongon but ti saling sa aton sa pagpamangkot so wala pa gid sang update with regard sa saning ginfile nga protest, no? Ginadusog gid manual recount ti saling ni Mayor Bing, no? Sagat ti daw kwan gid daw may impormasyon gid minabulaan gid daw hindi gid sila gusto kuno sa manual recount to check, no? In order man na to check, no? Whether nga ti ang ginsulat dira, no? Amo gid man na ang dagwa nga resulta kung nagsanto sa resulta. Ting iya man ang sinadi ako no nga mahibaluan kung tuod ba kundi. Ti way man sang malain da para sa kay Mayor Bing ko no. Kay ti ang kwandela ya no ang truth of the matter is kamatuoran. No? Para nga kay karon ti magwabi karon way ta maginapangamuyo no. Ang nasulat abi to majority to Bing Nordia ginbuto no tapos ang nagwa ya sa figure sa kwan sa eleksyon, no? Ang ara sa SD card ya Albi Benitez. Tigutin mo may pagkwan gid, no? May dinay ay nga natabo, no? Pero I doubt, no? Kung matabo ini. No kay may president ini, no? Maging president ini kay ti hindi lang mo ning epektado ang Bacolod kundi basi bilog man kalibutan o the whole nga automation since 2010. Kay mostly sa mga protesta ginalantaw taman, no? Nga mga why man nagakalatapos, no? Pero tuliga natapos maging local sa ato na kung lumanta, no? Ato blang pila lang tong abansi gani, no? Daw ang sa kwan bla sa mayor sa Isabela against Usalito Malabor and Irene Montilla, Dr. Irene Montilla. Pero tapos gito ya ang lain sa to kay tinaw dako pa kuno abansi to yan Montilla, no? Based sa local. Okay to yan man one recount gito. Ti okay naman lang, no? At least in the name of transparency nga ginatawag kay daw bisan sino man lang, no? Makambal no makaduluda man pero kilala kuya, no? Nagsiling ya tiway na siling no perdi gid ako no si Mayor Bing. Siling sa kilala ko, no? Nga siling ya ti ang nagdaog gid Albi gid kay ti taas yan ang hatag yang Albi Group. Although ay managin ako sang grupo, no, ni Mayor-elect Albi Benitez, pero ti klaro man. Bisan kita duwa mata na kitaan ta na. Magtimbang ka pang hatag man, no? So 2,000, no, sa kay Mayor-elect Albi Benitez nga grupo
1.5 ang sakay Mayor Bing. Di muna lang ginambal tang di man sila sa ako sa ranay, pero di sila nagilty man no sa maginihimo nila. No, nablang ginatudlo mo tong isaya blang siya na yan na makalabuto no nag-vote buying na massive ang vote buying. Di katudlo ang isa niya ka tudlo sa kontra niya no nagakusar nga nag-vote buying siya. Oh, pero ang tatlog tudlo kabalik man sa iya. Ni ikaw truman. No? So, tiyan mo na ang problema subong. So, bisan diin ka lang gabahin sang pungsod Pilipinas, may ara gid sa ginatawag nga vote buying. Bisan sino no nga politiko, nagagasto minilyon, ginataya, kaya sugal mo, no para dobla sa sugal. Diba sugal kuan na sa mo no, especially kun bulang, no? AB na no, agaw biya na. Especially kung bulang, agaw biya na, dua lang patdan mo, no? Pili ka na gani isang patdan mo, pero perde ka pa. Diba? Perde ka pa. Ikaw na ginagapili. Di kita mo ng reality sang kwan, sang bulang. So, di paswerte. O bala na, madaog ko sa hindi. Amo man na sa politika. Isugal mong imo sa nga kabuhi, ang kabuhi nga kapalaran, no? Bala na ang buwas, madaog mo kung hindi. Pero kung ikaw politiko, magasto kagid, no? Magasto kagid ya. Kung ikaw ang politiko, kay kinang lanon mo man nga magdaog. Amo na siya ang beauty dira. So, majority nagasilingit nga kwarta gito yang nagpadaog, no? Sakay Mayor-elect Albi Benitez. Baha ang kwarta sang kunay, no? Sang May 9. Sino bile? Matanan maka-test sina. Mga botante nga ba kaludnon, no? Mera pagigay ito yung kilala ko na siling niya eleksyon, no? Uti sa radyo, sa simbahan, sa Comelec, no? Sa PPSRB, tanan nga mga grupo, NGO sa gasiling, no? Boto ka mo santo sa inyo sini nga konsensya. Di ba? Boto ka mo santo sa inyo sini konsensya. Here comes May 9, nag-abot ang Mayo 9, no? Kag nagsiling, no? Siri diri nga makadto ko sa presinto, mabuto ko. Kag butuhon ko ya ang ginadikta sa konsensya ko kung sino ang akon hamutan. Karon kay Domingo pa lang sang gabi, may nagkadto na sa iya nga balay, nagingyo, nagatag kwarta, no? Siya bala ka na da, binili niyang kwarta. Ya bala ka na da, kung mabuto ka kung hindi. Basta ari kwarta. Tingi sa to siling tido. Mayo, kay ginatagan ka. No, kwarta, masayin ka kwarta, kinang lanon mo na. Tagaan sa dintong lugar nga bakla na ito, ako tag 5,000 mo. Perte na ginayang away na, no? Billions versus billions na niya. Magsilingkas na, patag 5,000 ang ulo. Ginbili ng kwarta, dua sa Domingo pa lang mo. No? Pag Lunes, agab sa bugtaw, ligo sa kaon, no? Kasi basim dugayan ta sa presinto, makaunta para may preparasyon ta nita malipungan to, no? Pag-abot na gid sa presinto nga nagpungko na gid sa para masulat na gid sa umasyid na gid sa sunong butuhon niya. Between sa politiko nga si Juan kag si Pedro, no? Kay gitagaan sa ni Juan, no, sa kwarta, way sa gitaan ni Pedro. Pero butuhon santo sa konsensya kuno mo. Sus pag-abot kuno bumbanto, pagsulat mo pagsid yang imbuto niya gid si Juan hindi si Pedro. Kay nga anong rason niya? Yati kay nakonsensya ko, kay ginatagan niya ko kwarta nakonsensya ko nga hindi ko pagbutuhon, ginbuto ko na lang. Nya mo na yang akon konsensya. Ang iba niya naman niya, no? Tagaan ka kwarta, bato na kwarta pero lain butuhon mo. Ano mo naman na yang iya nga style dira. Pero ting nami iya kay tingin taga sa kwarta. Lain timbis na si Pedro itong butuhon niya, binuto niya na si Juan kasi kay nakonsensya ko ya. Kay kintaga ako kwarta, nakonsensya ko ba hindi ko sa pagbutuhon, makonsensya ko. Niya para hindi na lang ko makonsensya, butuhon ko na lang siya. Uderte, no?
Ay, tiyan mo gina ang eleksyon. Sige lang. Anyway, aba sa camp ni Mayor-elect Albi Benitez sa kay Mayor Bing niya, move on na kamo da. Di pagmugbaton sa kamaturan now. Natapos ng eleksyon, move on na. 2 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa pagparagan sa palatuntunan Zona Libre. Next time, check naton si Bombo Dennis Rubica sa report, no, sa Pekalinya ang komento sa aton gobernador regard sa sining shortage ng pagkaon, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkulo ni abot si Gob Lacson, Gob Lacson, no? Governor Bong Lacson bago abot talin sa Guam. Fresh from the Guam, Bobo Dennis sa report, please come in. Bombo Pons no, sa bahan karon sining problema. Kakto ay dilumpo sa Pilipinas. Kung ito balag ni kalbut na gina-expectar nga ang pag-luntad sa food shortage sa Pilipinas. Di ba lang naman, no? As a project man sa ato national government nga base by December, may matabo nga mga food shortages, no? Bombo Pons, no? Especially ni mga agricultural products, bumupons na kay tigadamo ko sa factors. Actually, may mga balita gani nga by next month, July, basi magtaas pa ang presyo ng bugas. No? Kay kadamo sa factors. Bas, another round of fuel price increase naman. Ining mga factors, ining mga bagay, nga nag-contribute no, sa mataas ng presyo. Kaya sinaton nag-resulta no, sa kuha na bisang pag nubo no sang production sang pagkaon no production sang agricultural products kati balaan taman no tatagas ang presyo sang mga inputs no sa agricultura sa abono ang mga pesticides no iban pa no kataas ang presyo ting iban gagamay ang volume sa production. No, kahit di kulang-kulang sa inputs, wala naman kung bastante kaya sa buno, bastante kaya sa mga inputs. Okay man ang production, doble ang production. Pakot ko nawat-awat, mo siling mga inputs, kundi ang volume sa production mo nagagamay man. So, bangod sila mga factors, magilauman nga basi nabuo ang volume sa mga production, pati sa pagkaon, kag tuhaw ang itawag nga food shortage. Sa part ng probinsya, again, Luzon, inisyal nga mapagsinapol, ngayon tasking naton nga OPA, Office of the Provincial Agriculture, okay, man pang ma-concerned agency nga maghimo na sang matikang mga plano, no? Kasi magluwasin yung mga factors bupos dumdumanta Negros ang Desembre nagyam kita bagyo nakatuga man to sang halit sa agrikultura may mga pagbaha man nga nagtulhaw sa mga nagligad no nga epekto man sa atong agrikultura so ini tanan dugang pa ni kontribusyon nga base magnubo ang aton nga food production amo na ginatala ko magnubog food production di posibleng pagtaw sang food shortages bumpons. Puso na kay Governor Lacson nga ti tanang kagnahimo na nila ang mga tikang para diri bisan pa paano no diri sa probinsya ni Negros Occidental hindi kita mag-suprer sang tawag nga shortage sang pagkaon kita diya agriculture based kita diya na at ang porsyento sa ating ekonomiya is based on agriculture no? May production kita diya sing umay may production kita sa mga ruton no? Ulutanon kung sabahin sa mga karne ari may mga production mga sa manok sang baboy no? Kag iban pa na bumpon so tamo na isniya ti magaling ang balato nga kon parts ng iya siling mga measures nagpagawa sa kaina sa isa kayo nga nagatasking sa mga tanan no nga mga local government agencies diri sa Negros nga maghimo man sa mga measures nga inibilang mga engage no sa mga poultry farming lining sa good manok
sa mga hog raisers naton nga dapat kuno kumera sa mga kaangay sinisila tag sa Diyos iparehistro na ni sila no dosin tabla i-legalize ang ila sila nga pag-exist para ma-monitor no kay ti maghinamatayan pagkita nga ining ESF no bird flu ginabatayan ta pa natin part mo po nga daw hindi kita kagihog dali-dali na kami mga restriction so kung ma-monitor ini at least mapos hatag sa mga measures kag mas natoti mapungga naton ang pag-efekto sang birds flu kag ESF dire sa probinsya sa pagitubod sa ating gobernador ining mataas man nga presyo sang petrolyo kaya dako gining faktor sang mataas man nga presyo sa aton sini nagapanong balaklon partikularmente sa bahin sang pagkaon bumupons pamatian tang pagpatag ni Governor Eugenio Bong Lacson. That's something that we have to really address. And we've already preliminary talked about that. I've already sounded off our OPA also come up with recommendation. We'll do our best to avoid a food shortage. By the way, not only in Negros Occidental, but this is worldwide. National government on whether to do away with the excise tax. No? But then again, the national government also needs to generate as much funds as needed, no? And that's the challenge now that will be addressed by the next administration. So, as I said, this is a really difficult times that we're about to face, or we are already facing, in fact. Well, basically, rice siguro, no? Ang pagsulod sang rice dire. If NFA cannot supply with the rice, then of course, ang private sector ang supply sina, no? We cannot say naman na 100% kita self-sufficient. No? May hara ginagasulod dire, whether it's meat, whether it's chicken, no? So we are not 100% self-sufficient. But we're to be very careful lang where these products are coming from, no? Especially sa swine. Bakit ako rin nga pagpangangkat bumbo dinis kung may food shortage tadi? Budlay bumupol sa. Budlay na ya kung gutom na. Oo, kung gutom ka, duting ka no matabo na. Makasaligayahan nga waisang may mga loting na may mga ransak sa mga grocery stores naton de. Sakto na kung gutom anong epekto sa syudad. Siyempre, krimen iti ba doging ang kinawatay? Manabla? Budlay no nga magamo nga sistema kay ini mga production mo posting ko din lang ya locally hindi lang national worldwide yung production no abangot sing kadamo na sa mga factors nga ginakonsideran nga munay kasi magkulang na sa supply sa pagkaon so manati may mga measures imon as early as today or at least legal pwedeng masimana para matasking ang mga agencies naton diri sa Negros tisbisan mo paano kung may ara gid man sing kakulangon asang pagkaon in due time hindi lala bala ang epekto kay may mga measures na may intervention na ginapatuman para tis mabuligan ang aton nga mga manguma bisan pa paano ang production hindi magnubo hindi magkulang o hindi magjutay sa demand sang o sa kinlanon sang pumuluyo Bomopons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis mumbuda ni Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Capitol. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa takdang alas 8 sa gabi.
Kuya ti personally dili man ko guro makakuan gid no, makasiling ati malabot pa tayo sa punto nga may ara sa food shortage no diri karon sa aton no, sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Damo kita mga kuan no, kun pisan ng tani kita magutman no. O hindi gani, why gani kakagutman ang mga Japanese national nga so sa los kalabanan puro na lang gani to yakwan ng building so sila no, and then sa isa ka bulan hindi madula nga wala sang linog to. So pwede mo na kumasendan de ton no, so ti kalamidad no, calamity wise grabe no, kalamidad especially linog no, kay Japan tayo mo ni isa sa may pinakadamo nga bulkan mo no, nga pungsod sa bilog nga kalibutan no, tingin mo nila kay puro building sa ton din permi lang calamity, permi lang linog no, tinagagadisturbo kun sa duta kay di abi matanom ko muna no, sa mga kuan bla sa mga dugay ma-harvest nga mga pagkaon. Tingin mo na nila to kay ti grabe may inisyatibo sa mga Japanese national bisa masuludlan gani ni sang soft drinks so sunudlan sang semento sang tanan no, kung pwede mo lang butangan sang duta bla no, ginapang kuanan nila no, ginapang suda tapos ginapang tamnan sa mga utanon. Na gani kun pisan ka lang hindi kagid magutuman namo na da no, so pasulod yung gid sa kukuti nyo, pero kung magtinamad ka ti gutom pero di sa aton di sa Negros Occidental ti ako ya babato kuya bisan di ko tilaw kay baboy kada adlaw no, di tilaw manok kun ano da no, mas babato pa kuya so kay ti mabuhi kag kaya tayo nga mabuhi mo sa bahin sang kwan sang wala sa kwan, wala sa bahin sang syudad no, so sa umati mas may ibato kita no, kag ti mo na sa ibala no, ngayon ang taon na to nga kapisan na gid ang bulong or kun ang sabat no, sa sining pagkuan naton no, pagsabat para nga ti hindi kita mag angkon sang ginatawag nga food shortage diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Pero sa karne hindi man available no, red meat ng karne ka baka karbaw kun ano da no, hindi man available nga makaon ka ginaadlaw da kun everyday no, so kinana gani nga makakaon ka once in 2 weeks no, so bastante na hindi ka na naiguro makwana no, hindi ka na naiguro mahidlawon sila no, besides ting karne kun karne makatuga man iya makabaran sang kwan no, sang malain epekto sa lawas ta kun sobra-sobra man pero man sa baboy no, so ti may harap man ta gani nga kwanda nga tawag sa gani ng concentrate ng sa white meat like sa isda no, manok mo lagi nang iya kag ginakaon kag plus ti opdan niya sang mga utan. In every occasion te mula na mo ko isang ati no, medyo por pasaway lang anay kiti damo kapilian no, kamot mo damot langan mo, may lechon, may fritada, may kalderita, may kurano na lang da no, basta may more occasion pero lagsa man lang niya hindi man niya perme diba, so mula na no, so in order nga ti hindi kita magutman no, dapat mapisan gid kita pag paminsar sa kung ano ang makasabat sang aton nga kagutom. 15 minutos sa kaligid sa taknak alas 8 sa gabi. Adirman sa ato sa rigapagpalagad sa palatuntunan Zona Libre upod sa gapon sa ilagad Bombo Ponce Espino. Dugay-dugay no, masulod sa aton yung makabran nga link no, si Councilor-elect Vladimir Gonzales kay subong bra isa sound pang interview bla no, ang mga nagdalaog ng mga konsehal ni no, kay may mga promisa ni sila mo may mga campaign promise sila no, so buloon ta kung consistent pa sila sa ilang campaign promise no,
Pero ni sa kay Councilor-elect Vladimir Gonzales, ti ang kwansa ni, di ba, nagakalo ni sa isang safety hat. No? Ti insert builder, no? Kuan sana ng negosante, no? Developer. Developer sa mga balay. Ti sa mga turbulence na ligad nga eleksyon, no? Kapadulong nga eleksyon, campaign period ligad, no? Dira na nabutang ang acronym o kung tinaga ni tagline, no? Ni nga balay mo sabat ko. Di daw kuan ini, no? Nag-click, no? Sa tawo. Kaya dapat amo na yan, isa na sa mga ingrediente na mo, no? Kung magpadalagan ka, dapat maminsar ka na sa pinaka the best of among the best, no? Nga tagline sa imo sining kuan, ano? Nga kandidatura. Para nabi, no? Anthony Aro, sila padagan Councilor Abe, no? Bombo Anthony Aro. Tibutag Abe ng Bombo Anthony Dea, no? Basta serbisyo Aro sa konsiho. Do ka namin man matian to, no? Tama na nabing imo yan, no? To prove, no? That you are a good public servant kung magdaog ka, no? Basta serbisyo Aro sa konseho. Tatlo na na katinaga po sa luhon nito, no? May future ka to now. Amo na sa, no? Tiyaya, balay mo, sabat ko. So, kay nagdaog na sa how many percent, no? Of thousands, hundreds of thousands. No? Sa mga pumuluyo, dire, sabay sa sudad sa Bacolod, mabacolod nun, ang homeless. O kung wala sang balay, no? I mean, balay, hindi, but siling wala balay nga tagatulog sa lansangan, kunano, wala sang kulingon nga balay nga may ginauyatan sa nga titulo, no? May ara sa sang kuan ano si panubli sa mga kabataan kay musi sa mga balay ni Subong, no? Kuan niya nang tawag sa gani ti sa mga informal settlers naton ti nagakinuha na niya, okay, nakitikit ti why na, no? Mga titulo ti kun chimpo sang sunog ti kaluluoy mo na sila da, labot mo na sa tanan-tanan, bungkit urot mo na sila tanan. Ti dayon ti lain gid kon may ara ka sang balay mo na, no? Ngay imo na gid bla kay pag gusto ko da renovate, no? May titulo ka, so ti sa termino niya, no? Bilang konsyal bisang sudad sa Bacolod o ti part man ni sa gapon kay do mga mitingay nila Subong wala tuo naman. Part ini sang iyang misyon, no? As city councilor sang sudad ya sa Bacolod kun magdaog sa ti kay nagdaog na sa, no? Kapila si Councilor elect Vladi Gonzales man to kalimam na sa ti ko kaanom, no? Nga city councilor nga nagdaog di dadra siguro sa 9th, no? Nga posisyon. So ibalawon ta, no? Sa dirma kamo ano na pangmitingan kay ti sa Facebook page, no? Ni Mayor-elect Albi Benitez, tara ginabalandra ang meeting nila, no? Every day, no? Meron sila sang gina-post nga ti may mapagsapol na sila ti ari sa NGO, no? Muning mga kuan nila, no? Meeting, no? Sa isa ka non-government organization. So klarohon naton ko bala ti may libre nga pabalay, hatag balay ti kun magsiling ka libre, sinawabing siling nga daw hindi maganahan sina, no? Kung ginatawag ina nga libre. Damo-damo subong ang gusto magkabalay. 20 minutos sa nakaligid sa takna kalas 8 sa gabi sa aton sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Why pa sa ton? Sige, no? So balikan tala na goro, hatag na tanay goro sang orahon tala si Bombo Carla. May defensor, no? Kay Balaonta, no? Kaya then unahon tagay goro na Bombo Carla, no? Ang ining presyo sang kuan sang petroleum products, ang crudo, gasolina, kag sang kerosene. Tinaas naman ni sugod buwas nga daw, no? Martes. Probably mga alas 8 na sang aga, no? Mataas ini. So iban niya ti subong kapinila pertina aga pila sa mga gasoline stations pertik damo. Pero iban niya sa yan, di ba ilan na sila, papilahala na sila kay
buwas na tayo aga pa tayong bugtaw, lasais mapatughong na ta. Hindi pa man sige niya magpasaka, pero iba niya, pagtakaw, may mga 24 hours, subong pagkatapatak, alas 12, uno, kurup, saka na sa dayon. No, iba niya tingin nahulat mga alas 8. No, kami nagingagaw, patughong kun aga pa. So, by interview sa diri, no, sa aton nga mga transport sector, sa Kajigo Malakad, no, aton ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o konsang United Negros Drivers Association gali, no? I'm sorry. UNDOC, no? United Negros Drivers Association gawa tuglingin kuan ko. Sa plano, ti kuno may drivers holiday naman. Siling ko tinano ng mga klase sang holiday ina, no? Nga masiling kang drivers holiday naman sang liligad, no? Okay. Daw invalid ko ton. So, anang subong drivers holiday naman. Ti para to nagligad, no? People's holidays la. People's holidays la, way ganim hapunan. Ganun negosyar to sang mapolitiko. Kag daw sinakyan to sang ila pamulitika, tinanguntat man sila biyahe. Di ba? Ti kay kagustuhan yun na inyo na iya mo. Way naman sa may makapugong sa inyo da. No? So, aware naman to ang kwan. Unahan na si Bumbukarla. No? Aware naman to ang tawo. No? Di ba? Ang mapuloy, aware naman to. Nga, kwan, tawag sila gani, no? Nakaibalo, no? Kami ara maging sang strike. Kay gusto nila, ipalabot nung ilahi bumunot sa gobyerno, national government ta. Tiyan mo may Japon, panawagan, excise tax, ti isilingta gani, why do I not chansa? Okay, kung gusto na sang administrasyon, i-suspend na yung excise tax, ti dugay na no? Sa ginahana or sa ginaplanuhan pa lang, pero ti wagid ya, malagana, gid. Check na to this time, no? Ang report ni Bombo Carla Defensor, latest nga update to sa kamatayon ni Gisto ni Sabari, no? Dira sa Locsin Street, sa may syudad yasang Bacolod. Tong intersection thing, no? Locsin, Losoriaga. Losoriaga ang away, no? Sige. Check na to, ma-update, no? Sa kay Bombo Carla Defensor. Bombo Carl, sa report, please come in. Bombo Pons, sa paghahulaton sa katapos ang undok ang aktual nga presyo sa gatong buwas nga adlaw Bombo Pons kag antes ini pagdesisyonan may pa init sila no may paghiwaton nga emergency meeting sa Merkeles nga adlaw Bombo Pons kay ti duwa diri ang ila sini nga gina nga igapatuman o kung napilian diri sa duwa Bombo Pons no ang magapasaka ini sila samplete o kung patigayunon nila sa gihapon ang drivers holiday Bombo Pons. So ti ang ginapropose din nila nga plete Bombo Pons malabot sa 25 pesos sa Bombo Pons no kay ti ang range sa 8 pesos nga plite ara pa na iya sa 30 pesos hasta 40 nga presyo sa crudo Bombo Pons ang 10 ka pisos o ang 15 pesos Bombo Pons ara sa 40 hasta 50 ang presyo sa gatong tisubong Bombo Pons kay tungod nga ang presyo sa crudo naglangat na sa 80 so dapat diri nga plete dapat Bombo Pons na 25 pesos na dapat Bombo Pons no so amo ni ang ila sini nga pag istoryahan pa sa maabot nga Merkeles ug hulaton nila ang actual gid nga presyo sa gatong Bombo Pons isay nahibaloan na naton buwas nga adlaw magasaka sa 4 pesos ang presyo sa diesel Bombo Pons 2 ka pisos sa gasolina and then 4 pesos yes Bombo Pons pilang diesel. So, mga madangat sa 0.4 pesos and 50 centavos sa Bombo Pons, no? Oy. Ang presyo. Doon nahulog ko sa bangko ko. Yes. Yes, sa Bombo Pons. So, 4 pesos, ti pila na ning madugangan 4 presyo subong pila na? So, sa subong Bombo Pons, makita diri naton sa presyohan na diri sa may Caltex sa Bombo Pons diri sa may Dalan Lacson o sa may Ramos
ang diesel presyo sang 80 pesos and 28 centavos. And then sa gasolina, 78 pesos and 10 centavos. Silver Ang gasolina sa Caltex ka, no? Caltex? Yes, So ang Caltex. gasolina may ano na siya, may silver, may platinum. Yes, ang silver bombopon 78 pesos and 10 centavos, ang platinum 78 pesos and 85 centavos bombopon. So amo ni ang subong nga presyo, subong nga gabi nga presyo sa gatong bombopon. So amo na siya gali. Ipakita ton ang kuan bala, ang presyo subong blang actual. Kay Bombo Carla para nga ma-picture out sa matag parmati naton kay para maplasanta na no sang dugang para buwas, no? Bukid gani bombopons, no? So ang oil price hike bombopons from 4 pesos and 30 centavos to 4 pesos and 50 centavos amo ini ang presyo sang gatong buwas nga adlaw o kon ang dugang nga presyo sang gatong buwas nga adlaw sa crudo o kon diesel bombopons. So 80 plus 4, 84 plus na. Yes, magdangat butang ta bombopon sa 84 pesos, hindi gani madalagan sa 85 pesos bombopons ang presyo sa diesel buwas nga adlaw Ang gasolina, ang range niya buwas mapila 81. Yes, bombopons do kay plus 2 pesos no o kon hindi magin malabot ka 2 pesos sa bombopons do. Bali 1 pesos and 50 centavos to 1 pesos and 60 centavos ang itaas sa gasolina buwas nga adlaw bombopons. Grabe. Imagine subong nga bombopons, no? Ating ibandiri gani, batian kita nga ilabuto na lang gid 100 pesos ang presyo sang gatong bombopons. Kay ti amo na malanggid ni ang gina-expecta sang tanan nga magdangat sa 100 pesos ang presyohanay sang gatong bombopons. Yes, bombopons, so balik kita, no? Suno kay Sir Diego Malacad, Secretary General sang katapusang undok, di amo pa ni ang ila sini nga pagdesisyonan, duwa diri ang ila sini nga igalatag sa ila sini nga meeting ang pagtaas ang plete o kon ang ila sini nga patigayunon nga driver's holiday. Ini nga driver's holiday nga ni bombopons wala niya sang may magabiyahe, o no? Wala sang may magwa ang mga drivers sa bombopons kay kahingyo man ang mga katapos ng drivers sa mga ano man bala bombopons, mga tag-iya sa mga salakyan kay kalabanan ng mga drivers nag-aarkila lang man ini sila sa nga ila sini nga mga PJ nga ginabiyahe, nagahingyo man ini sila nga kung pwede panubuan ang renta sa salakyan bombopons. So mayara sa mga 20 ka mga persona sa subong ang ila sini nga magkakooperar sa holiday driver's holiday bombopons. Yes, bombopons, so pamatian nato ng pahayagi kan kay Sir Diego Malacad. Buwas, wala to na muna na yung actual nga rate sang oil price hike. Kasi sa Merkulis ang may emergency meeting ang coalition. Istoryahan siya kung ipostro na ang pagpasaka sa pliti o kung makuha na lang, mauntas na lang yung biyahe. Ano na lang ang solusyon. Duwa ka ba? Istoryahan. So sir, ati kung magpataas maging sang plete, bila ini ang inyo sining gina-target nga taas, sir? Kung sa subong sitwasyon, sa baseline, kung it's 3260, sa origins nga titihan subong, at pinakanubo yan din 5 pinakanubo yan ang proposal namon din 5 kung sa baseline ang pagabasihan, galing kasi ang madesisyon sila ang bilog na koalisyon mo. Oo, okay. So, yung 25 pesos, ni sir, pila ni ka-kilometers? Supposed to be ang first 5 kilometers niya sina 15 pesos. Oo. Sa kwan na kami, sa 46 to 56 na mo sang crudo. Kaya nga itong original nga plitihan nga is 50. Sa 32.60 na siya na kwan na base. So kung magsaka siya 15 pesos, ara siya sa 46 to 56 nga bilisang crudo. So kung magsaka siya boss from 84, 79, may mo siya di 84.50. So kung ara na lang siya sa 85, so supposed to be ang plitihan naton ara na sa 25 ang plitihan. Dapat. Ang 25 least sa first 5 kilometer. 15 pesos first 5 kilometers. So kung halimbawa ang handumana may mo na sa 25. Ang Alangilan 25. Basta first 5 kilometers niya is
Actually, sa diri sa Bacolod, first 4 kilometers na ang atong ginabasihan kay kuha siya mo. Inang Bacolod dala ang dalan mo nagingalanan na Bacolod. First 4 kilometers na tingin sa LTFRB. So, sir, nagkakig-angot baka mo, sir, sa Western Visayas Transport Cooperative? Well, sa transport, Western Visayas Transport Coalition, membro kami da. Pero sa Western Visayas Transport Cooperative, hindi kami kabahin. Depende na kung may pag-ubag-ubag sa ila. Kay nila, kuan kooperative, mabilong na sa 5 ka, I think, dapat intindi ko, 5 na ka munisipyo ang dala nila kung 3 ka distrito sa Iloilo. Amo na lang ang pinakalas nga option, maghala ka kabang from 4 o'clock until 8 p.m. sa gabi. Kasi nang bisbiton mo tuloy na lang kabagat. Ang pamilya mo kaluluoy, so ang imong income, makadto lang na sa krudo kag sa arkila. Yes, sir. Dati buwas nga adlaw, sir, do 4 pesos ang igataas ang krudo, sir. Ano diri ang imo man nga mangin reaction? Ang actually sa amon niya kainit, no? Kainit nga wala ka bala pangayuan bulig, hindi ka man ka pangayo bulig sa Malacañang kay transition period. Hindi ka man ka pangayo bulig sa DOA kay Lutong Macau. Kung mangayo ka bulig sa LGU, halos ang LGU subong transition period man. Magluwas sa pangayuan mo bulig si Congressman Greg Gasataya kag si Governor Lacson, kag si Vice Governor nga dapat maghatag na sila sa pronouncement na maghatag sa mga financial assistance sa mga transport group. Kaya dapat ang calamity fund i-distribute na sa atong ng mga driver kay kalamidad di subong ang ginagom ta alarming mo hindi ni siya bagyo, hindi ni siya kilat, hindi may baha, kundi kuan gidya kalamidad nga dapat ang atong nga calamity fund ihatag na sa transport industry, hindi na magulat sa panawagan pa sang national government. Kung isa akong baha, kuan lang na pinili lang ng area ang may kalamidad. Kung may bagyo, pinili man na ang ginadeklarar na may kalamidad. Pero kung bilis ang produktong petrolyo, ilabi na nga tika-alarming na subong sa Palawan, 99.66. Ang sa Ditulog, to daw mga 98. So, dako ni siya nga kalamity ang ginatubang sa subong. So, ang pulos ang gobyerno, tanak ko nara, malanda sila magala katulog-tulog. Sila ya wala na yaga-suffer. Kaya nagatugong sila sa krudo base sa taxis ng ginatag natin. Yes, sir. Si sir, ang imo na lang sini nga mangin mensahe sa aton sini nga mga drivers, sir? Well, una siguro sa mga driver, hindi na ni hugtanay pa, kundi hugtanay na ni Balatsiago, no? Kung makaya nyo pa nga mag-istorya sa inyong mga operator na mag-ayos ang arkila, itry nyo. Pero pag Merkules, June 15, i-declarar na natin ang driver's holiday. Ang tanan ng mga driver nga hindi na yan magbiyahe, hindi na mapilit sang operator. Dapat may mga negosasyon in between. Pag hindi na kinalan magpaduli, no? Wala na kinalan sang absent without leave o kung ano pa ang mga sanksyon. Kaya ang nag-bother sa mong saton ang bilis ng produktong petrolyo. So, hiliusa kita, i-encourage ang pumuluyo nga mangin kabayan sa aton nga advokasya. Mula na siguro, Day. Yes, sir. So, sir, may mga plan, may mga areas ka mo ni sir kung mayara sang driver's holiday. Ano ni sir, mayara patigay yun nun, nga rally o kung wala lang sir, wala lang gidi pagtipon-tipon, wala lang gidi do mo na? Wala na. Wala na di sang awol na matabo. Hindi na makaya unless nga panubuan nilang renta pag mag-istorya na sila internal kailangan nga bahin. Okay. So bali ni sir, ay isa lang ni kadlaw? Until such time nga hindi magnubo ang bilis ang krudo sa rate nga gindugang sang Martes kag sa hindi pagid nga Martes, magpabilin nila nga temporary in nature siya daw kung gradual nga pagwa sa hanay sang transport industry. Ang willing niya hindi na magbiyahe, pwede na siya, pero anytime pwede siya kabalik. Wala sang sanksyon. Yes, sir. So, may numbers ka mo, sir, kung pila ayan, kung pila kabilog ang mga drivers ang mag-kooperar sa drivers holiday? Isang nagligad pa yung Martes, daw may ara na sang ang pag-insindi naman daw mga 20 to 30% na ang wala nagabiyahe, like Alihis, ang iban sa Handumanan. Kung 160 sa unang handumanan, subong ang bilin sinada, almost 50% na lang ang nagtaga ng mga driver-operator. Subong ang gabiyahin, halos driver-operator na lang na ang nag-suffer, no? Kaya ang iba ng mga driver na ito, nag-implement na sang driver sa libi, nagligat mga simana. Okay. Kumukar? Sige. Tara tayo 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga pagparagada. Bumukar na.
Yes, Bambapon sa mo to na ang pahayagikan kay Sir Diego Malacad regarding sa ila sini nga mangina plano ang Bambapon so tay wala pa gyud sa nga fine. Okay, sige, dali lagid. No, sa di pa ka pa sa to sa di ka pagparagad, ma-reconnect lang kita, no? Sa kay Bumukala daw gatiyog-tiyog mo ni subong aton ito, no? Basi kon may maintenance naman eh. 37 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Balik ka ta Bumukala. Yes, Bambapon so do nag-auto do ang ato sini nga linya. Bambapon tiyan mo to no? Kailangan ko sa piyak nga communication ton. Reserve ka na lang da, no? So, driver salidity balon tani, no? Buwas to kung ano ang madangatan, no? Sa siring nasabit iyang plano naman, no? Sang mga operators. Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no? Wala untat na niya, no? So may duha pak Martes bulan sa Hunyo. Ning ko basi kung mag-asta pag Disyembre sila kaay ni basi labot 150 litro daw. Sang sang presyo, no, sang krudo, sang gasolina. Di kag hindi pa giba tapos no, kani pa gid matapos ang kinagamo ang invasion, no, sang Russia sa Ukraine. Kay amo ini ang nangin resulta na sang pag yamuhat, no, kag paggamo sa Russia sa Ukraine. Patrol, Bumukala. Soldado ginangaton sa sinalinya Bambapon so. Bambapon sa tiyan mo to no. Lapit-lapit na lang gitaton kung ano ini ang mga desisyon na Bambapon. Lapit-lapit mo Bukal sa mouthpiece. Go ahead. Ano to sa isa ka communication miton labay? Sige, ang yan na lang Black Patrol nga number bla. Amo nang tawagan mo. Para nga makuha na to, no? Basi sa signal magid ni, no? Nagakuan. Ang iya ka patrol bla nga number, no? Muna yang tawagan mo hindi sa kay Bubukarla. 39 minutos sa nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa to sa pagpalagad sa Paturan Zona Libre. May isa pagkikita follow up din ni Bubukarla, no? Ang ining shooting incident tabo, no, paglutang patay man sa Kajiso ni Sabari. Sa may area sang Locsin nga way, San Sebastian, do intersection na damo. Locsin, San Sebastian, Los Oriaga, no, damo na da. O kay isa pa dalom dito sa reclamation. Damo na da nga linya, no, sang Sabado na, no, na tabo sang gabi, no. So proceed na lang gura. Bubukarla sa next nimo nga follow up, Bubukarla. Sa Bambapon so ang ginatanaw diri nga motibo sa pagtiro patay kay Destoni Sabari Bambapon sa nagigada nga gabi, no. Ini ginalantaw sa aton sini nga kapulisan is personal grudge bangod nga may-ari ini sila sang information nga nakuha nga ang iya sini nga tiyo Bambapon nagpaandam ini sa biktima. Ti amo ni subong ang ila sini nga gina-reach out ang tiyo kung paano ini nahibaluan o kung ano pagin ang nahibaluan regarding ni sa biktima Bambapon. Kaya suno man to sa amay, wala iya sang kontra ang iya siniya nga bata. Pero may ara isa information nga nabaton nga iya sini kuno nga tiyo nagpaandam sa biktima nga maghalong Bambapon. So sa subong ang background ni sang biktima Bambapon sige nalantaw pagid nila kung diin tagid na engage ini nga biktima o kung ining si Destoni Sabari Bambapon kag isa ini siya ginkumpirmar sa aton sila nga kapulisan nga isa ini siya ka task force o kung miyembro sa nga task force kasalag Bambapon sa ginahibaluman kung mayari ini siya sa nga nakaaway ini siya sa iya sini nga ulubrahan Bambapon no kay kung gabi ini siya isa ka tricycle driver dira sa may area sa nga San Juan Street o kung dira ini siya nagatulotambay Bambapon sa Bali Boulevard o kung nagikan sa Barangay 14 to downtown na iya sini nga biyahe o kung ginabiyahe nga tricycle Bambapon. So ang suspetsado diri isa sa initial investigation sa aton sining nga kapulisan, isa lang ini ang ginalantaw nga suspetsado kag nagasakay ini sa motorsiklo Bambapon kag wala na ini siya nanao balik
Sa panaysayon ni Police Major Ramil Sarona na ginainay lang ini nga suspetsado pagintiro ini nga biktima sa ulo. So kaisa lang ini gintiro ang biktima pero galing kiti sa ulo gid mapons kag mo to ang gintunaan sang iya sini nga kamatayon mapons kag ang recent ang ibala nga naglutad man nga shooting incident nga nasakupan sa nga Police Station 1. So ginalantaw diri kung may kaangtanan ini nga shooting incident sa recent o kung sang nagligad nga shooting incident sa Mapapon. Sa mo pa na ang ginaimbestigahan sa aton sili nga kapulisan sa area sa Police Station 1 Mapapon. So Mapapon, sumatian nato napakayag gikan kay Police Major Ramil Sarona. Sa Subonga nito sa sa personal drugs na motive may nabatian daw to after sa incident na may parinti daw ni hambal nga ginhambalan pa na kaya maghalong ka. Pero wala pa naman nakuha ang pangalan kung sino itong tiyo na ito niya. Kay hambal sa witness, pag-abot daw ito sa tiyo niya, sa alleged tiyo niya. Krame din subungan. Oo. Ginhambalan daw niya ang biktima nga maghalong. Ang tiyo niya ang gahambal sa ginhambalan daw niya ang biktima nga maghalong. Siguro ang siguro sa tiyo niya kasi may information pala siya na may kontra ang biktima ang nakahambal siya to. Pero wala pa naman na istorya ang alleged tiyo niya. Tapos check pa naman kung ano pang ibang nga activities bala niya. So base bala may nakakita sa kontra kung anong iba niya nga activities guwa sa pagka-tricycle driver niya. Bali wala pa man kami kabatong informasyon nga may na kontra siya or may nakabaisay siya na sa ila force multipliers nga tapos kasanag. Yes, pero wala din ko pero man gina nga isa katapos ang task force kasanag. Bali sa investigasyon namon isa lang katao ang nakasakay sa motor, naka-helmet. Naka-jacket so itong tapos sang kapanaog na niya ang biktima dapong po na niya sa monoblock chairs amo to ginpalapitan na siya sa suspitsado pag tiro sa ulo dito na siya kamatayan. Isa lang gid sir higo niya. Yes, isa lang ang higo niya. Okay, so sir nagpanaog pa ini ang suspetsado sa iya sini nga motor? Wala na nagpanaog ang suspitsado sa iya motor daw minor lang bala. Tapos tiro, yung diretso tiro ang biktima. Sa subong wala pa gid kami persons of interest. Ining biktima sa illegal na droga? Hindi man. Amo pa na ang amo man gin investigaran subong kag amo man gin investigaran kung ang duha ka insidente sa pagpaniro base isa lang ba na suspitsado amo to nga request kami sa forensic unit nga mag-conduct cross-matching exam sa fire cartridge kahit sa deformed slug sa deformed bullet bilang nga na-recover sa crime scene sa basiyo sa slugs amo na amon din paringuhan nga mag-cross-match kaya para may balaan namon kung ang suspitsado isa lang ba sa duha ka shooting incident. Ano nga fire cartridge sir ang nakuha dito sa crime scene? Alleged caliber 45 Japon. Isa lang, sir? Yes, isa lang. O reach out mo sa tiyo na nagpaandam sa biktima? Yes, amo na ang gintabinghaan namon nga makita namon to tiyo pag may istorya. Kung dito halin ang iya impormasyon. Okay. Mapapansin mo to, no? Patayan sa gyapon ng investigasyon sa Anga Police Station 1 regarding sa pagkatiro patay kay Destiny sa Kari, Okay, sige. Wala naman gid sa droga daw layo man? Wala hindi pa gid makumpirmar gid daw mapapons, no? Mo kana ang ginalantaw sa Adro City nga mga kapulisan mapapons. Sige. Yes, Bombopon, sa may nag-report sa gikan sa patrol, si Bombo Carnamita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Sa patrol na po sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa patrol sa kay Bombo Carla may defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Diba sa ato sa Liga Pagpalagan. Sorry ang official nga increase was ang diesel 4 pesos and 25 centavos so 4 pesos and 50 centavos per liter. Gasolina naman 1 peso and 50 centavos to 1 peso 0.75 centavos. Samtang kerosene from 4 pesos to 0.75 centavos to 5 pesos ang increase.
buwas sa ning adlaw daw di naton mensendihan no. Grabe man nga mapagtilaw tapos ang COVID mo naman ho. No, so tapos tira ya sang ikayong lawas tang bulsa naman ang tirahon niya, busloton niya naman ang duwa tagig bulsa. Sa pagtinaa sa presyo sang mga produktong petrolyo. 46 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Sa gabi sa aton nga pagpalagad, try ta kon malabot si Councilor-elect Vladimir Gonzales kay medyo gakwa ng aton nga signal no. Sa internet kasi may mga may mga uninterrupted nga mga instances lang nga katabo subong no. Ga-interpret ang signal sa internet. So sige lang tigunita karon may ngagaw via telephone kita no. Kay mis another schedule interview kita nga daan sa kay Congressman former Congressman Nyox Bertavilla, presidente sang sama ng weightlifting ng Pilipinas. So daog to ang pambato sa Pilipinas sa championship sa weightlifting dito sa Mexico. Viva Mexico! Dito ka sa Buanga man to Japon daw masunod nga Hedilin Digas ni sa iyo no. Proud man Japon ka ang mga Pilipino kag gintibong naman no ang hayahay sang pungsod Pilipinas sa kadalagaan bulawan nga medalya sa weightlifting. Ini tanan balikan naton pagkatapos gidamang sini. Standby. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
indi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini Naribakaban sa aton yung pagbalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time na 5 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 9 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Naalang naton sa ringa tsempo, no? Reset nato mga interviews naton buwas nga daw. Standby na sa Santos nga Rosario. Lunes nga presentasyon, pizza 13 sa bulan sa Unyo 2022. Ang inyo agad Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa iyo po na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa